Sa number 7, isa ka benepisyaryo sang uplift program sa Binalbagan, Gintuwangan, agud maka-attend sang orientation. Makita sa video ni Marvy Faburada ang kabudlay sa pagkarga sang isa ka benepisyaryo sang uplift o Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport sa Sitio Lagit, Barangay Diao sa Banwasang Binalbagan, Negros Occidental. Gintuwangan sa mga pumuluyo ang benepisyaryo nga hindi na makasarang nga makalakat. Agud nga maka-attend sa orientation kag makabaton sang ayuda. Duha ka mga lalaki ang nagapasan sa magtimbang nga bahin sang pusog sang kawayan kundi nakaangot ang duyan nga ginkargahan sang benepisyaryo. Sa idalom sang uplift program sang gobyerno, ang mga benepisyaryo makabaton sang bulanan nga tig 2,000 pesos nga ayuda sa sulod sang 6 ka bulan humalin Hulyo tubtub Disyembre sining nga tuig. Ang Department of Social Welfare and Development amo ang naga-administer sang nasambit nga programa. Ginsili ni DSWD Negros Island Regional Director Arwin Razo ilapang usisaon ang natabo sa nasambit nga benepisyaryo sa Binalbagan. Suno kay Razo, personal nga ginapagkatuan nila sa ilang staff ang mga benepisyaryo nga bedridden. May mga masakit kag wala na sang ikasarang nga makakadto sa payout. Agud nga mahatag ang assistance. Kami naman ang ginagawa namin kapag bedridden or sickly, pinapapuntahan ko yan. Just like what you have seen in our posts, even sa detention facility, pinapapuntahan ko.